kung sa Hebreo, ginatawag Golgotha. Sa sining mailang nga dalagon, napasad ang tradisyon sa Via Crucis. Ini ginapanagbiyahan sang pamilya sa lilit kag Ganyos sang Poropato. Naatibangon ang mga kahulay kag mga pag-angkos sa kalugi na may pagsalig kag pagtuon sa Diyos. Santa Veronica, ang pagpahigla sa nahon ni Jesus na puno sa pilas at nagaagay na dugo, samtang nagapadulong sa kalpan. Pagod sa iya kaayo, inbalusan ni Jesus, pinaagi sa pagpatapit sa iya nawong sa panyo ni Veronica. Ini ginapanag-ilahan ni Veronica Gancia sang Poropato.